Sa Good Vibes, ginapasapasahan ang isa ka post sa Facebook para sa isa ka taho vendor. Nag-level up ang iya nga taho kay may flavor ini kag lain ang itsura sa kinaandan nga taho nga ginalibod. Atong saksihan sa report ni Romeo Subaldo. Trending sa Facebook ang post ni Jake Aragon nga nagahaylo nga magbakal sa taho ni Benny Mendizabal. Sa litrato, makagalanyat ang taho nga ginabaligya ni Benny kay lain na ang itsura sini sa kinaangdan sang tanan nga hitsura sang taho. Kaina, naabdan sang Digicast Negros si Benny sa may BS Aquino Drive sa Bacolod nga may tabuon nga customer. Suno kay Benny, nakibot siya nga trending ang iya nga taho. Masobra isa ka bulan pa lang siya nga nagsugod sa iya nga flavored taho. Taga silay si Benny kag nagaalsada sang taho sa Barangay Alihis sa Bacolod. Kag para may dugang nga pang paganyat sa mga customer na pinsaran niya nga butangan ini sang flavor. Upgrade ko na lang isa para sa dason ang imon ko may imo lang na idea ang ube kag panen? Idea ko lang ni sir ang ube. Ang ginakuhaan mo yan, ang taho lang gina-provide nila. Taho lang. Ikaw yan nabutang sang flavor. Paano mo nasunod sa pinsan mo nung inang idea na may flavor? Para maayo man ang atong pagkaon kag magustuhan man nila sa atong customer. Ang kinangdan mo nga taho pwede mangin ube flavor kag pwede man pandan flavor. Suno kay Benny, 15 ka tuig na siya nga nagalibod sang taho. Tiyempo lang sadto ang ilang kontra kung mag-ulan wala man sang libod. Ara man sabi kung mag-ulan kag bagyo. Do medyo mabudlayan di kami. Kasama lang kami ka maglibot magbagyo do no. Wala ka man di ka makagwa ko magulan no, budlay man. Kami kagwa. Di man kami kagwa sir tapos do medyo hirap kami sa amon nga ginansya. Amon nga binta. So ang amon laban na lang sa amon pangabuhi kay tungod pandemic kita. Oo. Batuan na lang ni namon ang amon nga obra. Pero ang pandemic ang may dako nga nangin epekto sa ila kay wala man sila sang libod. Gani sang liwat nga gipasugtan nga makalibod sang taho, nag-level up na siya. Pero balantayan kuno ang iya nga inog upgrade pagid kay pwede na siya makakompetensya sa milk tea. So sa dason may upgrade pagid ko ni surprise na lang ni Kuro ko na naman sa dason. Sige, balantayan na. May ara pagid ko upgrade pagid nga milk tea na gid sa. Pero taho man sa gyapon, pero ang iyang pair dapat may pearl na nisa. So, umulang niya anay. Masugod lang anay ta sa mga gamay-gamay flavoring. lang. Flavoring lang. Gap, level up na matamat ang taho. Makaaway na siya sa milk tea pila kadlaw. Yes sir. Ang maginasa. Sa imo 35 pesos, nasulod na sa cup nga pang frap ang imo nga taho, kag may flavor na. Nagaawas-awas pa ini para sulit ang imo nga bayad. Amon gid patilawan sa mga first timer nga makatilaw sang flavored taho kag ini ang ilan nangin mga reaksyon. Blow out na kakagashoot kasi anong gusto mo? Ako mabayad. Ano mo? Flavor? Ube lang. Ube? Taxi sir. Ube sir. Ano sir? Taxi kay ma'am? Give na lang ni kay ma'am. Oo, ube. Ma'am, di ka kobra ma'am? Sa medical arts, sa Riverside. Namitan ka sa taho? Ma'am, ano ma'am? Bawal mo ang taho subong may flavor na? First time mo nakikita mo ni? First time ko makita gani na may flavor. Dali. Sa ako nga lang, di ba? Basta. Kamusta ma'am? Okay, mas namin ka? Ha? Mas namin ka? Mas nami siya sa plain? Oo. Kaya may flavor, paborito ko na ng ube. Paborito mo ginang ube? No, para sa mo na nong. Sir, salamat din. Nung pwede mo matilawan, no? Kung ano pala tamo? Mayo na mga sa taho. Sarap ah. Lain naman? May flavor. Lain naman? Lamian ka man nga may flavor? Sige. Wala man sila maglaom nga pwede gali mabutangan sang flavor ang taho. Suno kay Benny, samtang nagalawig, nagakalipatan na ang sadtuan ay paborito sang tanan nga taho nga naging parte na sa kultura sang mga Pinoy. Kadamo na sa mga ilimnon nga ginakahuyugan sa karon nga gikan sa iban nga mga pungsod, pero para sa iya may ibato sa gihapon ang taho. Kinahanglan lang nga mag-level up para pangitaon sa gihapon sang mga Pinoy.